Kaag sa good vibes, gatas nga gina-produce ang kasapatan sa mga local farmers diri sa Negros. Ginhimo nga cheese kagang ini nga cheese gid-market sa mga resort, mga hotel, restaurant kag pastry shop. Yaring report. Of 5 natural cheese. Nagtililipon sa lanay sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod City ang mga resort owners, hotel managers, chefs kag pastry shop owners para sa cheese tasting. Ang cheese kag ginpatilaw himo halin sa Carabao kag cow's milk halin sa local farmers sa Negros. Istorya ni Ramon Chinchin Oy Jr. ang tag-iya sang lanay, humalin sang una organic produce ang mga Negrense farmers ang ila gina-serve sa ilang resto. Sang nakilala niya ang Australian nga mag-asawa nga cheesemakers kasanday Ian kag Christina McKay na istoryahan nila nga buligan ang local farmers kay nagasobra lang ang supply sang gatas. Sa bulig sang amay ni Chinchin nga si Ramon Oy Sr., naghimo sila sang cheesery para may mabakal sang supply sang gatas sang mga mangunguma. So our goal is really to work with the farmers because we work with a lot of farmers here in Negros. So we have a lot of supplies ng cow's milk and Carabao's milk. So and eventually goat's milk, we also do goat's milk and cheese. So that's really the goal is really to add value to the product that they have and then increase their income. So we share the same advocacy with Christina and Ian. So that's really their advocacy to really help uplift the lives of Filipino farmers. Ang cheesemakers nga sanday Ian kag Christina ang nagikan sa Mindanao kag nagatudlo man sila sang farmers didto sang cheesemaking. Gani sa matagaan sang oportunidad nga makatrabaho kaupod ang local farmers sa Negros, nagdesisyon sila nga magpadulong man diri. Resilience and self-determination through improving their health, education, agricultural security and livelihood projects that produce sustainable outcomes. We developed a model called HEALS, which encompasses all of those things. And we've been involved in farmer education, we've been involved in skills training with training cheesemakers, and introducing new technology into farming. Nagkalanain nga mga cheese halin sa cream cheese, pakado sa cheddar, kag bel per cannoli. Ang ginpatilaw kag ginpares sa wine. The great thing about this wine is that it tells a lot about the place where it was made. So Ricona is a plateau just west of Valencia. So it's characterized by cool nights, which preserves the acidity of the spiking. So once again, cheers to Negrense cheese. Suro pa kay uy, panugod pa lamang ini. Sa subong pa lang, may mga orders na sila halin sa mga top restaurants sa Manila nga luyag tilawan ang cheese nga himo